Second portion, patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, pitsa 10 na bulan sang Enero, tuig 2022. Ano ang mga balita kag isyu nga aton daydayon karon nga adlaw? Oy, ang gun ban nagsugod na. Nagapatimaan nga nagsugod naman ang period sang eleksyon. Senado, preparado sa no-el senaryo. Grabe ning no-eleksyon senaryo. Tagsa ka malapit na lang ang eleksyones, nagatuluhaw ini nga mga isyo. Barangay opisyal, hindi ka makaesplikar, hindi ka makapugong, sang hindi bakunado, padayon nga nagapadayaw gwa, pwede pusasan kag ilupot sa bilangguan human rights. May reaksyon. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Standard time la 6:35. Pagsugod sang gun ban, sugod na ang election time. Amo na siyang pasiuna. Basta may gun ban, eleksyon na pasulod na, palapit na. So, sa aton mga kauturan, labi na gid ang nagataklos permi armas, bisan lisensyado ka, may permit to carry, permit to possess, kag iban pa, hindi pwede magluwas na kung ikaw lisensyado sa Comelec. Sa tiyon sang eleksyon, ang hari Comelec. Amo na siyang pangayuan mo lisensya. Bisan katapo ka sa kapulisan, katapo ka sa Philippine Army, kung wala ka lisensya sa Comelec, pwede kumpiskahon ang armas mo, pwede ka suspendihon. Ang malain kay kon hindi ikaw magtuman sining paandam, posible mabilanggo ka isa katuig kag posible man nga mga tubang ka disqualification sa pagpungko sa anuman nga opisina sang gobyerno, perpetual disqualification kon sigihon mo gid nga magpadayaw ka taklos armas bangod kumpito ka sang mga paraphernalia. Hindi pwede kinanglan maagi gid sa Comelec. Amo ina nga ang kapulisan maga-intensify sa iya operation batok sa mga armas. Bisan ining mga patalo makamamatay ng armas, hindi pwede. Mga private armed groups, wanted nga mga persona kag iban nga kriminal, halong kamo, kay kon madakpan kamo, baw kanugon, ilunggo kamo, kit-kit kamo, rihas. Amo ning paandam ni PNP spokesman Colonel Roderick Agustos Alba. Butangan mga checkpoint ang tanan nga mga area nga delikado kag alagyan sang pwede palagyuhan kag pwede iskapan sang pila naton ka mga utod para makalikaw nga hindi marikisa sang ginataklos nga armas. So para wala kita problema, para makabutar kita, para hindi kita mag-anto sa sulod sang bilangguan, para nga hindi kita masuspender o kon pwede pa kita makapungko sa numan nga hinsya sang gobyerno
Kuidaho nga magtaklos arma. Son Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning, kaibigan. May gusto sana akong ipakilala sa'yo. Pampagising ko. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3 na may reishi mushroom at mangosteen fruit extract. Siguradong magugustuhan mo. Mas Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness. Diri kita sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Kinahanglan ang sinuman nga personalidad na hindi bakunado may ara mando sa mga opisyal sang barangay pwede nga paatagan anay pahanumdom saya na hindi pwede magagadlagaw kag magwa sa puluyan kon hindi bakunado.
Si DILG Secretary Eduardo Anyo nagsiling nga ini iimplementar sa mga opisyal sang barangay. Kag ini mando sang presidente. Maathag ang direktiba nga arestahon kon hindi magpati kag magpatig a ulo. Amo ini ang mando sang presidente. Ari karon, kahapon ang Commission on Human Rights may reaksyon ginpandaman yang gobyerno sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte nga arestahon ang hindi bakunado na maglapas sa stay-at-home restriction. Siling sang human rights, siling niya naglapas ini sa konstitusyon nga ara na butang mismo sa aton kasuguan. Siling sang human rights, samtang ang 1987 nga konstitusyon na siling nga ang liberty of movement mahimo i-restrict nimo interest sa national security, public safety, or public health. Sa gihapon suno sa Commission on Human Rights nagakinanglan nga ining restriksyon legal kag nagakinanglan ini sang isa kalayi. Bunggo ina sa mando sang presidente. Di ginapaabot naton nga arangkahon naman ini sang presidente. Ano man yan nga legal-legal, amo na ning nagakatabo, kakapugday na, doble ang sa pagsaka sang COVID, mamati pa kita sining mga konstitusyon nga ni. Gapati ang presidente nga isa idalom sa iya poder kinanglan niya ang mando ipatuman. Ilang taon ta? Kung magabunggo ini sa aton sini kasuguan. Kay suno iya sa human rights kinanglan may ara ini nga layi nga ipapanaog para maimplementar ini ang pagdakop, pagbutang sa bilangguan sang mga tigaulo nga hindi bakunado nga padayon nagapadayaw sa paglagaw kag nagagwa sa ila tagsa kapuluyan. Con Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagaman amat evacuation kumansaka center. ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. No elgasyo. No eleksyon. Nagamonitor kita sa mga balita nasyonal. Suno sa grupo Lacson Soto, siling niya ang Senado preparado. Wala pa yan mag-abot kag pila ka mga eleksyon, nagliligad nga mga binulan, ginapreparahan nila kag ginaplanuhan na nila ini. Siling ni Soto, ang tanan na termino sang elected government officials halin sa presidente down sa mga konsihal, gobernador, mayor sa tanan nga mga banwa kag subuman mga kasyudaran maga-expire sa Hunyo 30. So, siling ni Soto, 12 na lang ka senador ang mabilin. Kag ini sila eleksyonon pa sa tuig 2019. Abot silingon, magapungko pa sila, mabilin pa sila, tubtob 2025. Anong matabo? Pagkatapos, pag-abot sang Hulyo 1, may aragid bag-o nga Senate President, kag may 11 ka mga senador. Kag ining Senate President nga magapungko, hindi mo ni pwede mabuslan. Nga, bangod, wala sang eleksyon nga matabo sa Senado. Bangod, sa Senate President, kinanglan mo ang 11 ka senador. No? May 11 ka senador. Hindi siya mabuslan, bangod kulang. Sa pagbuto sang Senate President, kinanglan mo ang 13 ka senador. Kaya mabili na 12 lang, 11 sa ka Senate President, 11 bilin, hindi pwede nga makapili ka. Sa Senate President, kaya 13 kinanglan mo. So, sa Hulyo 1,
kung may no election gid man sa pagka-presidente, ang Senate President amo ang magapungko bilang taluos temporaryo. Kag makaapuin siya sang cabinet members samtang wala sang eleksyon. So ang silingon, hindi magmadilagon ang Noel. Nga babutang sila sa ila presidente, kag gusto lang magtiner sa poder ang ila presidente, vice-presidente, kag iban nga opisyal, bago dula eleksyon, no pwede sir. Siling sang Senado. Kay may arapa 12 ka senador nga mabilin, kag amo ina siya ang magadeterminar nga magabutang sa mga cabinet member, tob-tob mag-abot ang eleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Babalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang pusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing Birthday karong adlaw, sigurado ako manamit ang pamahaw. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Kabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod,